Maayong hapon sa imo Kuya Bibo, kag sa imo man mga tagpalamati. Awga lang ako kay Nancy, kag diri lang man sa syudad sang Iloilo. Nagsulat kid ako sa imo programa. Bangod luyag ko man nga magpautwas sa madugay na nga nagapabugat sang akon dughan. Kuya Bibo, suguran ko ang akon heart stories sang pagkadiscovery ko sang akon matudtuod nga pagkatao. 16 years old ako sang una, Kuya Bibo, sang nahibaluan ko nga hindi ko gali tunay nga tatay ang bana sang akon iloy. Anak ako sa pagkadalaga sang akon iloy. Kag wala na siya kuno sang idea pa kung diin na ang akon tunay nga amay. Kagin pabusong lang gid si mama that time, kagin bayaan sang akon matudtuod nga tatay. Sang nahibaluan ko ang matudtuod ko nga pagkatao, Kuya Bibo, wala gid ako sang hinanakit. Nagapasalamat pagani ako kay Papa Elmer. Bangod pareho gid ang pagpalangga nga ginhatag niya sa amon sang utod ko nga si Elaine. Mas magulang lang ako sa 2 years kay Elaine, Kuya Bibo. Halin sang gamay pa kami, medyo may pagka-attention seeker na siya. Kag may pagka-traidora sa akon. Kag nagdugang pagid ang iya sinuplada. Sang nahibaluan niya nga hindi ako ya tunay nga anak ni Papa Elmer. Sugod sad to, Kuya Bibo. Luyag niya nga siya lang ang tagaan perme sang atensyon. Nga siya lang ang perme baklan sang manami nga mga bayo, gadgets, kag kung ano-ano pa. Nagapangakig na siya perme kung baklan man ako sang amon ginikanan. Kay suno sa iya, hindi ko man kuno tatay si Papa Elmer. Kag si Papa Elmer kuno ang nagaobra, gani wala ako sang karapatan. Tungod sini, permi lang si Elaine ginasaway sang amon mga ginikanan. Pero pinabungo lang siya permi. Kag permi lang nga gapinangakig kung hatagan man ako ni Papa sang atensyon. Sa matuod lang, Kuya Bibo, nagsugod nga wala na sang kalinungan ang amon panimalay umpisa sadto nga time. Tanan nga mga gamit nga ginbakal sa ako ni Papa, ginakuha niya. Kay hindi ko kuno deserve ang maging happy. So ginantos ko lang ang mga malain nga tinaga ni Elaine. Every time ginabawi niya ang ginahatag niya sa akon, ginapakibagayan ko man siya sa gihapon. Ginintindi ko na lang, kay basi nasakitan lang siya sa malawig nga pagtago sang sekreto sa amon. Pero wala ko ginalauman, Kuya Bibo, nga pati ang lalaki nga akon ginahigugma, ginatuyo man ni Elaine nga agawon. Nakilala ko ang lalaki nga nagpatibok sang akon tagipusoon sang naglagaw kami sa isa ka resort sang akon mga amiga. Tawgon ta lang siya kay Ellie. Graduate kami sadto sa college. Kag naghagaday ang akon mga barkada sa college nga mag-outing. May company outing man sadto sanday Ellie sa nasambit nga resort. Kag tupaday lang ang amon nga mga cottage. Sa side pa namon nag-set up ang grupo nila Ellie para mag-inom-inom. Gani kitaon gid sila sa amon. 5 lang man kami sa amon cottage. Puro kami babayi kag isa kaagi nga si Jessie.
Kagahod sa amon sadto nga time. Kagrabe gid ang hinarakhak. Gani permi gid nga nagapasiplat ang piyak nga cottage. Nakyutan na nga daan ako kay Ellie. Kay angayan siya sa iya t-shirt nga light yellow. Permi siya nagapasiplat sa akon. Kag subong man ako sa iya. Na-notice ini ni Jessie, ang barkada namon nga agi. Ang pasimple ko nga pagtulok-tulok kay Ellie. Abaw, ang ginoobra ni Jessie, Kuya Bibo. Ginhungod niya gid nga tunugon ang iya nga tingog para mabatian sa mga lalaki sa piyak. Nahuya ako sa ginhimo ni Jessie kay sinunlog na kami sang amon mga tropa. Kay tungod wala huya si Jessie. Ginalawag-lawag yapagid ang akon nga contact number, Kuya Bibo. Ngay na bala nga eksena nga do ginahungod niya gid nga ipabati kay Ellie. Kay sadto nga time, nagauyat sang phone si Ellie. Kag wala natapos dira, ginadare ni Jessie nga i-miss call kuno ang number ko nga ginalawag ni Jessie. Kag aba, ginasuportahan man ini sang sunlog sa mga kabarkada ni Ellie sa piyak. Kagamakon mo, Kuya Bibo, ginaliwat-liwat ni Agi lawag ang ako niya number. Nga do pareho bala nga ginahungit niya kay Ellie sa piyak. And oh no, nagring ang ako niya cellphone. May nag-miss call. Kag sigurado ako, si Ellie na ato. Kagang masunod nga hitabo, nagbalos naman ang mga barkada ni Ellie sa piyak. Sila naman ay nagpabati-bati. Nga kung nabaton kuno nako ng miss call ni Ellie, i-message ko siya. Kagang masunod nga eksena, ginsubmit ni Agi ang ako niya cellphone, Kuya Bibo. Kag mismo si Jessie Agi ang nag-type sang hello gamit ang ako niya number. Kag nabato na to ni Ellie, gani nagpinalakpak ang mga kaupdanan niya dito sa piyak. Kag dira nagsugod ang tanan-tanan sa amon, Kuya Bibo. In short, nakabayluhanay kami sang numbers ni Ellie tungod sa trip-trip sang amon ng mga friends. Kag dito na nagsugod ang pagpalipad hangin sa ako ni Ellie, Kuya Bibo. Pagkagabi nga daan sina, gintext niya ako kag nagpakilala. Sunod sa iya, madugay na kuno niya ako nga ginatulok-tulok kaina. Kag nalipay gid siya nga na-notice ang friend nakon nga type niya ako. Kag para palipoton ko ang akon istorya, Kuya Bibo, naglipas ang masobra isa ka bulan, naging kami na ni Ellie. Happy gid ako katama sang time nga ato, Kuya Bibo. Kay dungan sang pagsabat ko kay Ellie, nabaton man ako sa isa ka company sa Mandurriao. Luyag ko gid nga maging buo ang akon kalipay kung mapahibalo ko sa akon pamilya nga may nobyo na ako kag may trabaho at the same time. Para sa akon, wala ako nahuya kag way man ako nahadlok sa ila ni Mama kag ni Papa nga ipakilala si Ellie. Kay total, graduate naman ako. Kag wala gid ako nagtinunto sadto sang naga-eskwela pa ako. Gindala ko si Ellie sa balay para ipakilala sa ila ni Mama. Kag formal nga ipahibalo sa ila nga mag-boyfriend-girlfriend na kami. Tagpala niya pun sadto, Kuya Bibo. Gani kompleto gid sila sa balay, pati na si Elaine. Nakita ko gid ang pagtaas ang kilay ni Elaine, Kuya Bibo. Sang nakita niya nga may upod ako nga lalaki. Samtang, okay naman ang reception sang akon mga ginikanan kay Ellie. Pero si Elaine, hindi madrawing ang iya nga itsura.
Sa pagpauli na ni Ellie, ginsulod ako ni Elaine sa ako niya kwarto para lang hambalon Kuya Bibo nga agawon niya kuno ang akon boyfriend nga si Ellie. Nagkadlaw lang ako Kuya Bibo sa pamahog sa ako ni Elaine nga agawon niya kuno ang akon nobyo nga si Ellie. Para sa akon, utod ko siya kag sigurado ako nga hindi man siguro maglabot sa point nga ang akon nobyo na ang iya nga agawon. Kay ti, hindi man ini gamit. Pero sa mga masunod namon nga mga pagbisita ni Ellie sa balay, todo na ang entertain ni Elaine sa iya. Inaabala nga daw pakitang gilas kag agaw eksena gid. Nagluyag pa niya ha nga magtupad perme kung di nagapungko ang ako niya nobyo. Kag kung todo istorya gid sang kung ano-ano para lang masapakan. Hindi ko luyag nga tagan sang malain nga kahulugan ang ginahimo ni Elaine. Nagasalig gid ako sa pagpalangga sa ako ni Ellie. Kag normal lang man siguro nga mangin close ang ako nobyo sa akon pamilya. Dala na da si Elaine Kuya Bibo. Pero mahalata ko gid nga daw gaeksena gid ang akon stepsister nga si Elaine para lang magka-atensyon si Ellie sa iya. Mahambal mo nga daw nagapanggarit-garit gid siya. Actually, may nobyo ina si Elaine kag isa kasiman. Sa barko ang lalaki Kuya Bibo. Tapos, nasyak lang ako one time sang nakamuno ang akon nga boyfriend sa akon nga nag-message kuno si Elaine sa iya. Kag kung pwede kuno nga makapangayo siya sang advice kay nagalabuay kuno sila sang iya nga boyfriend. Dason, gusto niya kuno nga magtawag gani nga gin-entertain ni Ellie. Kay ti, hindi man siya liwan kag manghud ko. Naghibi-hibi siya kuno kay Ellie Kuya Bibo about sa problema niya. Nga kuno, broken-hearted siya. Ako, imbes nga mangusisa pa todo, waay na kay nagainit ang ulo ko kay Elaine. Tungod, nakabuhi siya sang kondisyon tuod nga agawon niya si Ellie. Kagbasi, seryoso siya sa isip-isip ko lang. Kabalan niya klase utod in fairness Kuya Bibo. Tungod damo pa siya mga ginaobra nga mga eksena para makaguba sa amon ni Ellie. Sino ang hindi maalarma Kuya Bibo? Gani ginprank ako si Ellie sa tinutuyo ni Elaine. Kagpahog niya sa akon. Ang sabat lang ni Ellie nga mapaagaw ko haw. Tapos, naghatag man siya sang assurance nga hindi kuno ina matabo. Pero na-notice ko nga daw ginakampihan man siya ni Ellie at times. Nga kuno, kaya ko ang magulang kag hindi man liwan si Elaine nga utod guman. Tani kuno, istoryahon ko sang maayo. Kag kung binagbinagon mo, wala man sang malain nga point si Ellie. Kaso, ti-threatened ako ya. Kay halin pa na sa una nga agrabyo, kag pakikipagkompetensya sa akon ni Elaine. Mabasol mo bala ako Kuya Bibo? Kay daw puro kaakig man lang ang nabatyagan ni Elaine sa akon. Nga daw wala man ako sang dalom nga sala sa iya nga madumduman. Amo lang na lain-lain kami tatay. Pero sala ko na bala Kuya Bibo?
Balik kay Ellie, Kuya Bibo. Mamisinterpret ko man. Kay daw ginapasugtan niya lang ang kabuangan ni Elaine. Ugaling, kay daw makita ko man nga wala man sang kapasidad si Ellie nga tuntuhon ako. Maski ano pa nga padihot ni Elaine, daw wala man epek, syempre, mabalaan ko gid ina, kay nagapanugid man ang nobyo ko sa akon. Siya pa na gani ang gahambal sa akon, nga intindihon, kag tagaan atensyon, ang manghud ko. Gani, imbis nga awayon ko kuno, kag patulan ko, ayuhan ko pa. Sino ka bata sina kuya, kay tama ka traidora nga klase sang utod. Pero amo lang na kuya, hindi ko man na mabatas kay una, hindi man ako malain nga utod. Siguro nahalata sa manghud ko nga daw wala epekto sa akon. Umahambal ko nga sa amon relasyon ni Ellie ang mga ginapanghimo ni Elaine. Ari ang worst gid sa tanan nga ginobra niya, Kuya Bibo. Isa sadto ka bes, nag-message siya kay Ellie nga kuno abi ginapakadto si Ellie nila ni Mama sa balay. Gali sadto nga tion, siya lang ang tao sa balay, Kuya Bibo. Kay may ginkaduan sila ni Mama. Ako naman, sa trabaho. Hamakon mo, Kuya Bibo, nga ang plano yagali that time, tentaron ang nobyo ko. Pero wala natuman ng iyang plano, kay very mature si Ellie, kag hindi siya ang tipo sang lalaki nga wala delikadesa. So wala siya pinatulan sang akon nga boyfriend. Kag ginsugid ni Ellie sa akon ina tanan. Ambal pagani ni Ellie, daw naluoy pagani siya kuno kay Elaine, nga aamo na ang panimuot niya, kag anugid kuno kadako ang agrabyo niya sa akon, nga nahimo niya ina. Sa akon lang, Kuya Bibo, hindi ko lubos maisip kung ano gid bala ang rason, nga ahimuon niya ato. Ikompormiso niya ang self niya, para lang maguba kami ni Ellie, kag mapamukha sa akon, nga talunan na naman ako kung maagaw niya ang akon nga boyfriend o kung base kursunada niya gidman ang boyfriend ko, Kuya Bibo. Basta Kuya Bibo sang nahibaluan ko ato, daw gusto ko siya ganiton kag tampaon para makamarasmas siya. Daw ka childish? Ano nga klase sang batasan ina? Kagamo na ang problema ko subong, Kuya Bibo. Ano ang himuon ko kay para mapabago ko siya? Sa kay Ellie naman, dako gid ang pasalamat ko kag maswerte ako katama sa iya. Pero hindi ko man malikawan manumdom nga basi magsigi-sigi si Elaine ka eksena. Kag ti, siyempre lalaki lang man ina, kag hindi man siya perpekto. Basi makaobra siya sang sala sa akon. Kag madala siya ni Elaine. Amo man na nga daw hindi ako makampante, Kuya Bibo. Ang posibilidad gidya nga maagaw ya tuod si Ellie sa akon ang ginakahadlukan ko. O basi, paranoid lang ako tungod sa nagakatabo sa amon ni Elaine. Kuya Bibo, kabay nga mabasahan mo ang akon heart story. Well, Nancy, una sa tanan, salamat gid sa imo nga pag-share sang imo nga heart story. Ako, let's go straight to the issue. Ang dako lang man diya nga nakita kong issue kag rason sa story mo is ang insecurity sang utod mo. Dira man lang naghalin ang tanan so far nga dilema sa kabuhi mo subong. Kabalo ka ang mga insecure, amo ni ang makapabugat sa aton kabuhi. Kag in your case, how sad, no?
nga utod mo pagidya. Pero nagakatabo gid man ina maski sa iban. Like with the common cases nga ang isa ka utod achiever, ang isaya daw sa wala lang. Gani hindi sila kaluwas sa mapanghusga kag mapagkumpara nga mga marites naton nga mga abyan. Gani nagakahulog sa insecurity and jealousy. And for me, I don't blame them basta-basta. Because they badly need attention kag immediate care kay para mabuligan sila nga makita man nila ang mga self-worth nila. I may say nga, hindi ini basta-basta overnight lang matagaan sang solusyon ang problema mo. Because that jealousy and insecurity nga ginasuffer sang utod mo, mahambal naton nga deep-rooted o madalom na ang ginhalinan sinita ng tanan. Kay ti imagine, alin pa sang gagmay ka mo ang daladala niya sina. And that is big concern. I guess, nga kinanglan nyo matagaan sang atensyon sang family mo. Instead of hatred, try to offer her love. Instead of argument, try to listen sa iya. Pakita sa iya nga ara ka. Ipabatsyag sa iya nga hindi kanya kaaway, kundi tagpangapin niya. And appreciate her as a sister. For sure, hindi man siya siguro amo gid na kaalain. May good side man ina siya, I believe, bilang utod nimo. Nandira ka start para ma-appreciate mo siya first. Kag ma-set aside mo man ang personal issues mo sa iya. Do kabudlay no? Nga ang tawo nga padayon nga nagasakit sang balatyagon mo. Ginasugo ta ka nga intindihon mo pagid. Well, that is the challenge. Kay ikaw ang mas nakaintindi, mas emotionally and mentally capable nga mag-address sang concern ninyo nga duha. Ikaw ang mag-umpisa sinitanan para man sa kaayuhan nyo kag sa kalinungan sang pamilya nyo before ini maglala pa. Because pwede gid ni maglala pa. Mahulog sa depression and worst, this might will cause worse trouble sa inyo pamilya. Pero, I will advise also, nga ibutang sa pensar mo ini, i-prepare mo man ang self mo, i-guard mo ang self mo sa mga tubangon mo sa pag-deal sang iya insecurities. Dapat emotionally kag mentally ready ka man sini, no, sa imo nga misyon for your sister. Kag bululigan nyo ini sang imo nga parents. So instead of giving up on her, look for the things nga makabulig sa iya para ma-overcome niya ang mga insecurities nga ini. Sometimes, kulang lang man na sila nga klase sa mga tao sa pagpalangga, kulang sa atensyon, sa appreciation. That's why nagakahulog sa insecurity kag nagalid pagid sa complications. Reason is, hindi nila kaya i-handle nga sila lang. They need someone para makabulig sa ila. Well, pag-abot naman sa boyfriend mo, mahambal ko nga maswerte ka tungod nakaintindi siya sang sitwasyon mo kag ni Elaine. Trust him. Salig ka lang sa iya. Besides, napamatudan niya naman ang pagpalangga niya sa imo. Why siya gani nagpa-tempt? Kayang pagsalig mo sa iya, for now, ang makapalinong man sang pensar mo kag sang relasyon nyo. Kag sa katapusan, Nancy, this is long way to go. Kinanglan mo magbalon sang madamo nga courage kag pasensya para sa huge mission nga ini nga mabuligan si Elaine, ang manghud mo. And the Lord will be happy if you can help Elaine recognize herself the way God sees her, beloved and beautiful.